Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. To inform and educate, its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line! Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Action Firing Line! Petsa 23 kita sa nasiling ko na sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Good evening sa mga tagpalamati naton all over Western Visayas. Kutong malabutan sa aton sini pag-broadcast paagi sa on-air. Action Firing Line! Aton man pagpanamyaw sa mga nag-monitor man via online sa Facebook kag sa YouTube. Action Firing Line! Liwat kita nga magapangalagad until 9 p.m. in the evening. Easy. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes ang pinakamapambukas naton nga mga balita kang informasyon karon nga gabi unahon ta ning pagtsekyar sa lakat sa panahon. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gani may gabi. Mayang gabi Aksyon Art no sa aton mga listeners mayang gabi. Ari atag naton lakat sa aton nga tiyempo sini nga gabi. Miyerkules kita karon Hunyo 23 tuig 2021. Ang active tropical cyclone sa sagwa sa aton PER aton siya namataan may classification ini siya nga tropical storm. Champi ang iya nga international name kag ara siya 250 kilometros ang kalayon sa nasidlangan sa Central Luzon sa 17.0 degrees north, 140.8 degrees east. May dala ini siya nga kabaskugon nga hangin aksyon at 75 km per ora. Nagamadlos ini siya mas sobra sa 90 km per ora. Kag nagagiyo ini siya pa naaminhan sa sulod sang 30 km per ora. Ang eksakto yung lokasyon sa aton nga surface no sa sea surface ara isa sa Northern Marianas na yon. Kag ang prevailing weather systems naton ang muning habagat o kung southwest monsoon nagabito dito sa Luzon, partikular sa rehiyon sang Ilocos, Abra, Benguet, Batanes, Babuyan Islands, Bataan, Zambales Occidental, Mindoro, Northern Palawan kag ang Kalayaan Islands nga magalumon ang ilang kalangitan may dala ini lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton kapungsuran medyo maayad-ayad yang tiyempo, may pag-guom-guom ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May idulot man ini naligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob. Sa aton diri localized forecast ang Western Seaboard sa Kabisayan. Diri sa aton sa Western Visayas
lakip ng aton probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Napaidalom kita sa may pag-uum-guom sa gihapon ng aton kahawaan hasta nga magalumon man ang aton kalangitan. May naligwin man ini nga pag-ulan halin sa gihapon sa southwest monsoon ginaugdan ni isang localized thunderstorms. Kag ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa gihapon nga hangin magahalin sa nabagatnan nasidlangan pakadto nabagatnan nakatungdan southeast to southwest aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Wala kita gale warning advisory ang kondisyon sang aton kadagatan sa Makanay at sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tides. Alas 11:12 karon sa gabi 0.9 metro ang aton taob. Ang hunas magabalos alas 3:08 karon sa kagaon sa takos nga 0.8 metro ang kanabawon kag alas 6:08 sining hapon. Nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:25 buwas sa aga. Ari ita 25 hasta 32 degrees Celsius o kon 77 hasta sa 89.6 degrees sa Fahrenheit. Kaga lakat sa kay Bulkan Kanlaon, si Bulkan Kanlaon. May action ad? Are, si Bulkan Kanlaon, nakarehistro ko tayo 18 ka vulkanic yung pagtayod sa sulod sang 24 oras nga obserbasyon. May ginbuga ini siya nga kasarangan nga puti nga sa kun white stream laden fumes nagtimbuok ini siya 7 metros salin sa iyang guab, no? Antes ini siya nagkulap pa kadto sa direksyon na bagat na nakatungdan o kun southwest. Ang asupre o kun sulfur dioxide nga iya ginbuga na takos ini 1,478 toneladas sinilang nga kagapon nga adlaw pizza 22 ang Hunyo. So padayon ginaobserbahan sa aton GPS kag electronic tilt meter tira sa Kubay nya may pagubag o kung deflation sa gihapon, although ang edipisyo nag-aamat-amat siya huyang, no? Amo yung mga parameters na nagatag indikasyon hydrothermal o kung tectonic na proseso sang magma nagakatabo dira sa kasulok-sulukan ni Bulkan Kanlaon. Sa earthquake information naman, daw ay kita may nakita di 24 oras ng obserbasyon ng dayog diri sa aton palibot, occidental kag oriental. So, amo ni matag naton sa monitoring alert and warning system sa aton lakat sang tiempo, Bulkan Kanlaon kag earthquake information. Kaina do actually do may advisory do diri sa aton do may localized thunderstorm do 1 to 2 hours do Binalbagan area. Kamusta may ulan man? Sa thunderstorms advisory number 14 ang Binalbagan kag nearby area siya nga 1 to 2 hours kinisyo nila kag ina alas 12:42 ang ugto. Kag alas 2:44 naman moderate to heavy rain showers kag may pagmadlos nga huyop sang hangin. Apekto sa portion sang Candone, portion sang Salvador Benedicto nga nagdugay man 30 minutos hasta sa isa ka oras ang maapektuhan sa mga kalapit na yon nga mga palibot. While ang alas 3:19 thunderstorms advisory number 5 nakuha sang aton Iloilo radar sa Haro, kasarangan hasta nga may kadamulon nga pag-ulan kag may pangilat, may dalaman nga kabaskugon nga hangin kag pagpanaguob nag-epekto si diri sa eastern portion sang Bago City kag kalapit man nga mga lugar sa sulod sang 30 minutos hasta sa isa ka oras. Kag subong man na experiencean man ini sa Morsya, no, nga naglawig man isa hasta 2 ka oras kag sa palibot man nga mga lugar. So tatlo ka thunderstorms advisory. Sige. So anyway, kung mo tigululan naging man kita, rainy season na kita,
at least ang balantayan naton nga kabay pa wala lang sa mag-develop yang bagyo. Hindi na may mo nga hindi mag-develop ng bagyo. May ara ginaya. Gani man. May monsoon break lang ta subong. Aha. Southwest monsoon, tigbalagyo na yan, hindi na may mo nga waitang bagyo. May ara ginaya. Galing kayo nag-monsoon break ta. Aha. Ara mabatyagan naton sa gihapon. Kag bisan may bagyo dapat kabay pangahinay lang. Ate o, pangamuyon ta. Ikaw pa. Ayos. Oo Ikaw po yung mga kayo kabalo na tanan sa mga tangil ng inabutang mo na. Oo. Abot ka nurkit nga daan mga dasan na ka. Kung may bisaya ka na dalalin sa DSB lang. Kaya may istoryata na over a cup of coffee, sumsuman tang imong bisaya. Magani. Sige. Salamat ginaksyon Okay, gan. action art na yung kabida sa inyo. Salamat gid. Good night, good night. Action firing line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division ang pinaka-latest nga weather advisory. Medyo may ara mga pagulan nga na-experiensyahan. In fact, bisan din gani sa aton may mga rain or scattered panalagsa nga pagtupa pero kainan do wagin man sa Bacolod yan. May portion dira sa Morsya pero tanitiman lang. Action firing line. Kag iban pangabahin sang probinsya nati monsoon rain ang nagaigo sa aton kag ari kita o sa rainy season subong. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Anong madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi no sa aton sining pagpangalagad Action firing line. sa gihapon sa ngalan ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon at tayhupon hasta pa kita stak ng alas 9 karon nga gabi. Padala lang palihog ang inyong mga mensahe kung gusto ninyo nga i-share ang inyong opinion kag reaksyon dira lang sa comment section kay basahon tagin ina dugay-dugay. Action firing line. Ano mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi. Action firing line. Hoy, diri sa sulad sa Bacolod, Congressman Gasataya personal nga magatambong sa ceremonial signing sa hagna nga nagatukod sa Bacolod General Hospital. Action firing line. SP naghatag sa special designation kay Councilor Lopez para pangunahan ang pagpatuman sang mando batok sa reklamo nga development sa Sumag River. Alleged nga nagasigi pang operation despite sang CDO kuno. Action firing line. Tag. Aryo, kagabi sa Action Firing Line, na-interview ni Action Bayan ang konsihal sa Bacolod, incumbent councilor, Wilson John Gamboa Jr. Dito, may mga ginmuno siya kagabi, gin-mention niya, may ari, actually, boys, clip pa bati ito ni Karoon, okay, mayon ni kay ari ang taga-basiwa, dugay-dugay, na mag-explikar sila kang magasabat sini. Anong ang kamaturan nga may ara sanggin na pasira dira sa bahin sa Barangay Felisa nga dipwel sa masiwa bangon nga hindi may problema kung bangon sa sanitary landfill. Ano man issue sang safety sang tubig? Action firing line. Aber klarohon tanang karon dugay diri sa aton sining pagpangalagad. Sa aton sining magka-aksyon kay para maplastar tayo ni. Pila ka ma-update man dugay-dugay sa bahin sang bako o sang provincial capital. Oy maluon ta ang padayon nga pag-roll out sang probinsya no sang vaccine, ang vaccination program. Action firing line. May mga nag-alabot na naman no nga vaccine na karon nga adlaw Bacolod, pero sa Bacolod kundi mayara gin-deliver nga Sinovac. Uy, mayari pag ikuno manugabot to nga Pfizer naman, pero saan ginang schedule siniman? Ni baloon tayo na karon dugay-dugay. Action firing line. Kaglakip na ang pilag ka mga balita karon kung malangkuyan tang sa nasyonal. No, in a way, let's go locally karon nagabi diri sa aton sining nga pagpangalagan. Now, ari ay
Unahon ko ni, kabalo ka kung isyo sang tubig, potable water o water supply, basic necessity ini siya. No? In other words, kung mag-istorya ka gani sa sinang nag-epekto sa tao, number one, kuryente, presyo sang balaklon, supply sang tubig, no? Presyo sang gatong, amo na siya ang mga isyong very relevant sa mga ordinaryong pumuluyo, no? Ang politika gani kung hindi nagailapit ang eleksyon, do kanay-kanay ang politika mo kay at least lisang tao ang politika ni magabenepisyo kita kung lapit lang na iya eleksyon. Action firing line. Pero kung isyo parte sa tubig, kuryente, o presyo sang gatong, ina ba lang maka-epekto sa tao, amo na siya ang mga informasyon nga willing gid kag gusto sang tao may baluan. Now aring balita. Kagabi may ara sang porsyon o kung ipabati kita karon, kang ginambal si Councilor John Gamboa pero antes na Online sa firing line. i-acknowledge ko lang anay ara na sa aton piyak nga linya ang Acting General Manager sa Basiwa. We have Engineer Michael Soliva on the line. Engineer, mayong gabi sa imo si Action Art. Live ka subong diri sa Action Radio Bacolod, sa Action Firing Line. Mayong gabi. Mayong gabi. Aha. Aha. Engineer, why ka landline? Nga pwede naman ba tawagan? Doon ka, kuwanaw, doon ka ma-fold ang imo nga signal? Dahil ang action ay kay mangita ubag namin na Basi mga giho ka jutay sara kay kanugon nga kanami isang tingog mo tapos kuan hindi may bation blang. hari na rin okay na klaro. Okay na. Kay basi ara ka sa sulod abi ka pa aircon mo. Ay, bago lang ko kabot sa balay. Hindi lang ko lang. Anyway, sir, ariyo antes yung adtuan kay nangninguha giko actually nga makakuha sa number mo para at least makatawag sa imo. Karon nagabi because of the issue nga kahapon o sa firing line last night sa program ni Action Brian Moden na interview niya si Councilor Wilson John Gamboa. If you may, sir, Soliva, pero ang greetings mo guro anay sa tanan nga mga consumers sa Basiwa, sir? Sa saliwat ngayong gabi sa tanan consumidor sa Bacolod City Water District. Ako pasalamat sa inyo kay hinggaan ko dito time sa Action Radio para mag-share no kung ISTP. Yes. Sir Ario, if you may, no, ipabati ko lang anay para at least may ara ka man sang guide kag may baluan mabatian ta ko na nung porsyon lang ni actually ginambal kadamo sa mga malawig ang ginambal ni Councilor John Gamboa kagabi. So, pamatian mo man lang sir ang porsyon para at least sa reaction mo in a while. Ari sir, i-replay lang namon action hands palihog gabi. Aring tingog ni Councilor John kagabi Pasang 2015 na isaylo na naton ang inang sanitary landfill because that is not the ideal and that is not suited for a sanitary landfill. Sa duman, kadamo nga rason nga lapit ini siya sa sapa ang sa lalalo sa ikalom ina sa sanitary landfill ta water basin nga kung sa diin duwa kung tatlo na ka mga pasiwag dipel ang gimpasaran nila kay kontaminado na. Action firing line. Now, ang gusto ta may baluan, how true is this ang allegation ni Councilor John nga may 2 to 3 deep wells na kunoda nga daw na close na because napiktuhan sa sanitary landfill nga daw mahigko na ini daw ay naginakuhaan sang supply. Engineer, since nga daw bag-o ka lang diri nagsulod sa Basiwa, sir, ano ang mag-comment po sini? Is it true? May ideya ka partis ni? Okay. So, regarding the statement ni Honorable John Gamboa, hindi na siya matuod na mataklo kita ka-referencer tungkol sa problema sa water quality sa area sang limanan Kinisa. So, may ara kita dira last time naging shut off bangod may ara kita gin kayo nga valves naging ilis kita nga valves. So amo lang to nga time that lasted around 3 hours na lang.
And after sila nga resume ng operation. And regards sa thing of wells or pasirang well, we do not do that just because we wanted to, no? We do that for a purpose, and the main purpose is for repairs, number one. And with regards naman sa na statement na tungod sa water quality, wala kami wells na ginasira dilang area tungod sa water quality. Bihara kita dira well sa Felisa, isa ka bilog, nga wala na siya gin-operate, wala na siya kagin-operate, kay hindi naman namin yung water quality from the start, so wala na siya gin-operate. Pero hindi na siya for the reason or because nga ang nagatahos daot ang tuburan nga nakuha bangod sa sanitary landfill. Hindi na matuod mo na. Ang ina siyang naman, bago nga isa nga nang wala na operate, medyo malapit mo yun sa sanitary landfill. That's why wala na siya padayon ng operate. Pagsulog ko sa Basiwa sa 2012, wherein sa water quality ko na tuon, wala din na siya na pandar. Kag madugay na nga wala din pandar. Pero ang reason sir kung nga ang why ni siyang ginoperate kag ang findings na nga daw hindi consumable sa tao, may recommendation coming from the authority or departamento nga nag-check siya na o na naman? Agin tawang iyang baseline sa characteristics ng tubig nga nasandig sa ating Philippine National Standard for Drinking Water. Kag paglantaw to sa mga parameters na maka-prove sa iyang potable siya, wala sa ka-comply. Okay. Wala na sa gindayon operate. I see. So, kung mawaya malabot ang expectation nga ti maka-deliver siya sang mayo nga kalidad sa tubig, at least from the very start, why siya ka-operate? Yeah, why na siya naulugan yung pumping mechanism because of that. Okay. At least klaro nga wala gali kamudra sang wheels lately nga 2 to 3 nga gin pasira. Wala. Wala yung action art. Kag madugang ko lang nga itong mga wheels. Ginakuhaan ka na sila analysis regularly, both for physico-chemical kag sa bacteriological test. Ang atong physico-chemical, ginakuhaan na sa twice a year. Kag atong bacteriological test, ginakuhaan naman na sa almost every day. Kaya mo na siya ang standard na naset sa Philippine National Standard for Drinking Water. Okay. Sige. At least naklaro na to na. Pero sir, dari kita may istoryata since nga nag-umpisa na no ang joint venture agreement between Prime Water and Basiwa. Anong latest subong sa mga project naton, sir? Sa mga ginahimo naton dira? Subong sa water source development nilang para madugang ng supply, ongoing na ang drilling projects, no, para ma-augment ang atong kakulangan sa supply ng tubig. So anong na siya, so duwa na ang na-accomplish, and hopefully in the next coming months na-complete ang 4. And aside from the water source development, mayara man kita ginaubra ng pipeline replacement, valve replacement, para ma-ensure natin ang tubig sa saktong kalagtuban. I see. At least may ginahimo na subong no kag in terms sa joint venture agreement as part of the monitoring team, in compliance man o kung nahimo man sang Prime Water ang ila dapat target nga ulubrahon within this year. So far haraman sila sa target. Kag sige naman among pag-monitor sila, nalaman ng pagsaway sila kasi kung may mga nakalimtan sila. Pero sa anong reason man nga may ara pitang kami gyapon para diri sa action damo permi comment ginapadala mga litrato damo gyapon mga area sir nga
daw nagakuan na. Do pag kunaga kuno do pertiga po ng kulor sa tubig. Do tiya ako no. Sakto ba, aking art, nakisa ko personally, damo, magpalapit kay pabangkot mga amo sina. Naganda po na reason is that, magkatong tubig, naga, is, considering bala, itong lines, hindi mo na siya puno, mukha kong kapila sa mga puno, then, kita kung naga dinuyungan, kita abri sa itong gripo para maligo, manglaba, mangugas, dito. Pagbungan ta na abre kahit na sa ito visite sa ito na pipeline. Kung ginalakad na yung linya Okay. so gagalubog, no? But hopefully masolusyonan ta ng water supply para kung mga puno atong linya hindi na ta maka-experience na. Okay. So, mo ng reason nga kumo siguro ang current yan nagabaskog, nagatandog ang pipeline to, mo nagalubog siya gali. Kay ito may trabiditis sulod sa atong katabo. Okay. Sir, kundi may mga areas nga, subong kundi damo brownouts, may mga areas nga ang problema nila yati, siyempre, kulang ko mo guro generator set kaya ang mga pumping stations once may brownout kiniti dulaan man supply na ini mga pumping station nga why genset why taplan mabaklan ina sa ulisan. Para na sir, part na sang programa ni Prime na ginamatayan man namon. May mga genset sila nga na pang plaster na. Kay siyempre mga genset mechanical equipment na ina mo. So, subject mo sa wear and tear. So, ang mga guba na pa kayo, nila, then ang mga ang working pattern mga silo-silo nila kundi itong may mga brownouts. Okay. Subong ma-consider naton as an acting general manager of Basiwa. Pilang ilog na lang employees subong sir nga ginatinder mo da? Kasubong wala kami sa 24, 35 ng mga empleyado. At 35? 24, 25. Okay. So, due time na malanggali, no? And anyway, ang iban sila ang nagabulig sa inyo, iyan niya tawo sa Prime Water. Yeah, yan ni Prime. May mga function sila nga ayaw niya sa Kwame Prime sa ilang paubra. Okay. Sige, anyway, in general, why naging makusang pamangkot, no? At least yung klaro ko lang ni kay kagabi, nagambal si Councilor John mo nga naibaluan, tuloy dugay na gani siling niya nga inada nga may gin-recommend no nga i-close no amo na nga siling ko abi pa-explicar ta sa Basiwa na nung tabo da nga amo nang may ko gali da kay kanyo imagine blaton kung na kontaminado niya karon sa halinto sa ginaulaan sa basura ipaihigop mo yung tao imno na kundi na kalamatay ito masakit karon. Hindi pa na may mo action kay bounded dito sa mga standards kad mga parameters. Kita mo regularly kami sasabit sa DOH, BUA. Kagabay patani, sir, ining problema, giblang nga paglubog sa tubig, yung kung aga, madula na tani, ba kay para blang nga inang, kung mga limog, yung kung aga, blang ba inom na giblang tubig, isang Basiwa, aw? Amoy na yung sinag, mga reservoir definition possible, no? So, ako tayo tayong pasensya kay pasaylo sa atin na consumidores kay ini ka na ginapagda namin ito is ang objective is ma-deliver ang namin quality service sa Bacolod nun. Sige. On that note, Engineer Michael Suliba, salamat ki sa time ginatag sa Aksyon Radio Bacolod. Unless may ara ka pa, ipalabot sa kumuloy. Para sa ating konsumidor, para ma-update sila sa operations ni Basiwa ni Prime, pwede sila ka-follow sa Facebook page ni Basiwa Prime. Basiwa Prime Waters, ating lang page para may update sila from time to time. Ara, nagali na butang na permi? Okay. Sige. At least may ara sila idea.
Yeah. Sige, salamat kin engineer sa tiempo. Salamat mana sa naat. Salamat na may diliwat sa tanan. Mayang gabi kin. Salamat. Action firing line. Si Engineer Michael Suliba, ang acting general manager sa Masiwa, ti siling nga, waay man niya kami sa nabalaan, kay ato may isagin man gali sa Felisa, pero dugay na kuno, gagwaay gina, nakaumpisa o nagka-start from the very start, niya gin patukod. So, basi ko na mo maning gina point ini Councilor John, kay may isagin magaling, kag dugay na way ka-operate, abi balikan ta si Councilor John, bisan dali lang, basi ko na available siya, kaya ginakunta, kung hindi siya malabot, ha? Action firing line. Kay ang abalya 2 to 3 mo ti siling ko magamuna kabudlay man karon nga may ara ya sang ginpasira kung may ginpasira gi magkakadako o balita na mo hamakon mo yang pumping station o kun depth well na gin recommend ga i-close sang EMB because nga kontaminado sang higko halin sa sanitary landfill. Action firing line. Ano bala ka delikado kag di ka kita balita mo na yung kung painomon mo yung tao man. Di ba? Sus, marusip, purti kay ko eh. Tiya mo na nga siling ko, ka very serious, kag ang ining allegation gusto naton ipaklaro sa taga-Basiwa. Ti sila sa taga-Basiwa, dugay na iya, may ara gimanda malapit sa sanitary landfill, pero wala gina katilaw o operate. Action firing line. Kasi amo ni, ang ginamuno ni Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, basi ka monitor ka na, no kabudlay tawgan sa cellphone, walang pakinaw. O, abi, gamiting na ka mo? Ga-istorya na ka mo sa politika? Action firing line. Kaya nga ito na diya, basta gani, pero tutuod lang, kabay pa ha, nga masulban ang reason, gali siling ni Engineer Suliba, nga ang inyo ba lang nga tubig, kung naga kung buksan nyo, nga daw color bala daw tea, no? Ang color sa tubig, sila nga bangon na sa gulpiada, bala nga pag-usar, paligo, tanan na lang kunaga, sang tao, nga tingob, nga mo ng color niya. Di ka ba ipatani, hindi mo nag justification nga naga mo na yung color? Sa totoo lang, bisan hindi magko-eksperto, pero makita mo nga mo ng color, safe bala na imnon, hindi. Action firing line. Hindi mo na pwede nga balon mo yung akwa lang na jutay nga lagdo. May mga ganito tuba to, may mga ang tuba ang ginainom ka tao sa mga palawbog bla. Na ang tuba may mga langaw ganito na nagasululod, may mga tiki, may mga kung ano da, alibangbang ginasala, walang na ginainom, tuba na iya para na iya sa mga palawbog. Tiyalangan ang mga konsumidor so ang mga konsumidor sa Masiwa, langan mo ni nga balon, mabibutang inyo na kuhan sa laan ang inyo gripo. Pero ako bisan butangan sa laan, hindi ko mag-inom, aksyonan mo. Kay bisan ko naga, sa tutuod lang, ginako ni Engineer Suliba kay na. Niya ako ka-experience nga, bisan na kunaga, tuod klain gid man. Pero may ara gid ya chimpo nga, bisan nasta mag-udtob la engineer. Huwag gid ya naga-tinaw ang tubig. Action firing line. Ting expectation ta, kay sing una ang ginareklamo sa tao, abi, hatagi kami sa supply nga 24/7. Mahatag nyo na nga supply ang 24/7 potable water, ha? Ti, when you say potable water, mainom sa tao. O, ti, mainom mo na nga kulor tsa, kunaga, ti, hindi kaya pwede. Sigano maburantoy kayo mo ya? O, ti, ang guwasubong, ng tubig, sa Masiwa kunaga, magamit mo lang pangugas gani kung isa sa pinggan, hindi ka pa mo. O, hindi mo man matigang, ginakulbaan ka. Ti si aksunan niya, bakal niya sa bottled water, nga mo ning ginapaligo ya. Kita nyo gagmay nga bottled water, mo ning nabakal iya. Ang brand mahal pa, supto nyo na sa container, can you imagine, doon siya kalibo gawang napaligo ya. Ba't ginadipinsan niyang kutis ya? Ti paliguon mo sa gayelo nga kag naga-brown nga kulor sa tubig sa Masiwa. Action firing line. Hindi siya maligo eh. Ti ang iya ginadipinsan ang beauty, ang iya kutis. Ti ginakastuhan niya ni bottled water. Hindi man actually mineral water, ambala na mineral water. Ano pang mineral sa nakagina-process na iya? No? Bottled water. Amo na siyang ginagamit ya, pampaligo. Ti kabay pa Basiwa abi at indihan nyo na, kaya nga ton dire, at the end of the day, ang mga konsumidor sang
basiwa nga taga Bacolod, amo na ya ang aton luyag mabuligan kay sos buksan mo gurong complaint parte sa inyo supply guro. Kung anong sitwasyon sa mga supply sa palibot sa Metro Bacolod, di ambot. Hasta matapos ng action firing line doon, hindi ta matapos ang basa, hindi ta matapos basa ang reklamo katawo. Action firing line. Di mayo manigaling si Engineer Suliba, kay kasabat sa black, kag-explikar siya. Jutay naman lang empleyado, iya sa masiwa, monitoring team, pila to aksyonan, 24. Kaya dutay na lang sila iya, nabilin da halos, especially in the operation field or team, iyan na sang prime water. Action Kabay pa ang joint venture nga ginapromisa nyo nga mo maghatag sa mayo solusyon sa tubig, hindi lang ni pagmahal sa presyo ang matabo by next year. Kundi, ang gina-expecta, ang high expectations ng publiko sa mag-consumers, ma-deliver nyo ang mayad nga supply sang tubig nga mangin potable kag maayo 24/7. Kung mahatag nyo na, bisan medyo mahal-mahal ang presyo, mapiyungan ka tao. Pero ang lain sini, hinali gani nga pag-abot sang next year, basi irason taning pandemic lang perme, nga wala kamo gihapon matag nga supply sang tubig, iway labot nga hindi na 24/7, do hindi gihapon mainom, that is another thing. Ang lain, sukton yung tao sa dako nga balayran, nga pigaw ang serbisyo, at di kita na kita liwat, no, sa mikropono, kita ay kita liwat, kay suktanay kita, kung hindi nyo na ma-deliver. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedeya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahilangan. Responsable at pagbalita dahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami.
Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo Mabalik sa inyo pala tuntunan aksyon na firing line sa gihapon Miyerkules kita nga presentation na June 23, 2021. Action firing line. Oy, buwas sa kapistahan ni San Juan de Bautista sa taga-probinsya o umpisa karon nga adlaw, subong adlaw, way anay kadto sa mga resort sa mga beaches kay no pwede sir. Much more buwas that includes sa taga-Bacolod niya. Hindi nagikamo ha, magalak-alagaw kay hindi gani pwede. Hindi pwede. Dakpon kamo, no, kay bawal pati sa kapihan. No, sa kapihan. Ang bukas lang gurubuas ang kapihan ni Akoy. Galing kay tiwai na to nga drama mo. Kapihan ni Akoy. Sige. Ariyo may gabi lang kay Jamil Florindo. Good evening. More power. Stay safe. Si Ann Villaveray. And all listeners kuno ga monitor. Si Cathy Ver may gabi man. Action firing line. Ray Baryuga. Si John Vicente. Ara kuno ang pamilya niya sa Himamaylan City, Barangay Carabalan. Thank you, Gid. John Mark Montenegro. By bus di Sumungo. Uy, by bus kuno. Sige lang. Makita mo na. Ipasa mo kay aksyon dyan. Basi kuha mo lang gano'n ni aksyon dyan na siya pa. Action firing line. Dasig pa na nga sa kilat si Yado mo. Mga muni nga balita. Kuhain na na. Alunan Suzette, may gabi. Rochelle Polhinio Susana. Sa Malingin, Bago City sila. Si Edie Laos. Good evening. Kamonitor kami gyapon. Si Nanay Isabel niya. Si Nanay Isabel galing upod ni Edie Laos. Jerome Lipana, may gabi man. Sinalin Inoy, magandang gabi po. Shout out sa family Arimas, kag family Marfil sa Barangay Dulao, Bago City. Uy, mga pamilya na to na ang Marfil, no? Lulo ko Marfil, taga San Jose, kag San Remio Antique ang ginalinan. Action firing line. Ana Sinoro, Alex Fuentes, Angela Gayondato Castillo, may gabi man sa Bangga Tutong, Barangay Filisa ga monitor, si Paring Sindoy Ransi, Araman ga monitor, Sonny Hoxon Bayer, si Victor Tugaf, Mary Joy Camero, Gregorio Ramon, Magracia ga monitor man, sa Mansilingan wala tubig, wala naman sila advisory ay kalain. Action firing line. Ara ko no sa Facebook, sir. Si Sir Ramon, ara ko no sa Facebook nila, ara ko no ng advisory. Action firing Bibing Marasabas, good evening. Padayon pamati din namon sa Moises Padilla. Salamat sa inyo na, Dennis Richard Tibor Roma. Tubig la na. Pero kung diin kakasaw balatian ka pa na ay ti kunong tubig kuno kunaga nga no siya ang kolor timnon mo na sila nga burantoy kagito. Siyan gani mo nagamantiner paligo gani isang bottled water nga tag 25 ng gamay nga muti nga kuana plastic bottle lang na bakalya. Action ipunon mo na imo yung isa ka container pila grong gasto ni ana. Isa lang ka paligo tag 1,000 ya. Galing makita mo man sa kutis kita mo? Di ba? Kung di naming love life mo. See? Action firing line. Happy ka, Permi. Siling ni Jenny Deniega, sa Bada Sky, tamiyaw ko lang si Imay Salay. Ari na si Councilor si Linyagali, Online sa firing line. Siling ko doon nagsunggod si Councilor sa akong tawagan ko, hindi makontak siya, hindi nagkantuman. Ara gali labot siya na aksyonan. Councilor Wilson John Gamboa, Junior Councilor, may gabi. Mayong gabi, sa art, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, mayong gabi. Kaina pang tawag ko, siling ko, doon si Councilor John, nagsunggod sa akong, hindi ko makontak ako. Nagapanyapon, gid. Nagapanyapon. Nagapang dan ng ring sa cellphone ko. No problem. Sir, Aryo,
Na-interview ko baya kaina ang taga-Basiwa, ang acting general manager, si Engineer Suliba, no? Si Michael. Silang ni Engineer Michael, kay kagabi, nabatian ko sa interview sa imo ni Action Bray, and ang imo ginambal, no, gin-mention mo nga more or less may 2 to 3 deep well na nga malapit na sanitary landfill nga dugin sirati siling ko kumag-amo ni dako ni nga disgrasya, dako ni nga problema sa supply sa tubig kung amo na nga basi uay na amo ng reason nga iban hindi na malabutan sa supply. Tingin pa klaro ko kay Engineer Suliba nga balya gali may ara giman ako no, pero dugay na nga pag-ubra pa lang malapit na sanitary landfill why gid katilaw operate na, pero magluwasin ako no. Duway naman sa kayo nga iban, away naman sa sira ko nga iban, Councilor. Okay, malo ka, ini nga isyu, Sir Art, dugay na gini tayo. Oo. Alintay ni sang 2008, hasta tubtub subong, muni ko nga ang tribe ako sa siling nga isyu. May 5 na da ka pumping stations ang Basiwa Wells ang Basiwa. Aha. Kamoy ni ira nga nagatungtong sa Barangay Filisa. Ginaserbihan na ang sila naton ka mga barangays, ang Dumanan, Silingan, Tangob, Sumpag, Puntatay, Panokoy. Even before, may mga 8 na dagani na kita naton nga mga shallow tube wells na blada nga tuta adjacent sa among nga campsite. Ini banwa gani ginareklamo na ini sa mga beneficiaries ng ilang nga bubon, hindi na nila mapuslan. Now, dugay ng Libanwati kinapapangitaan man naton ang Basiwa sang anay kay General Manager Juliana Carbon. Okay. Kung sa diin iwat sila sang evaluation or environmental impact assessment, dala na inda ang water sampling. Banwa aware ako nga may ara na tuwa pa lang nga daan. Ang isay na daan, lapit kaayo, mga half kilometer away from the dam site, ginsiradahan na nila. Pero may ara pa, ulo-ulo punta, mga 1 kilometer na po nga, isa man na banwa nga din pasaraman. So, those are the, amo na mga information nga, dugay na naton na yan na talaan. Pero, ulat na ton banwa, ang water sampling, kay tungod natin, natibot kami, sang nag-ocular inspection kami to, napapangitaan kading papangayuan namon sa water sampling quarterly na. Okay. Siling nila sa amon na manugabot pa kuno kay way pa nagabot kay ato pa sa isa ka kilala nga dormitory the gross prone producers. Puti quarterly dapat ginahiwat ang water sampling. Pero anyway, banwa o si Saon nila natin because inada sa idalom mismo sang Pilisa kung sang dam site mismo. May ginakilala kita da nga ina siya ni ara na da nga water reservoir. Okay. Ay nga ginamo na ko nga binatuan na naton da tubig lima na da gani original nga Basiwa well ginbutang sang Basiwa. Okay. Kung may presensya banwa nga hindi gani siling naton niya sa landfill kundi ang tagas sang biga sang basura banwan lang banwan nagalawas. So inabanwa si Saon pa din naton pro to as early as 2008 2010 naibalaan na yan namon as chairman ng Committee Environment sa Tuanay nga may mga bubunay na ang Basiwa ang panara tungod na contaminate na ang ilang nga tubig. Okay. So, mas maayo pagid. Yes, sir. Dinay na naton ang General Manager, all the more reasons man nga pausisaon na naton kay nag-inspection kami. Natagas. Uy? Councilor? Tawas man lang nila to. Kanto hindi nila pagtawas. So, hindi na nila. Ang treating fund, ang shape fund, yes. Nabalo ka kung ano ang basa ng ITM sa akon, epektibo. Hindi ka sa ginatawag natin nga standard issue facility. Okay. Kuti hindi na nila siling nila yung obligasyon kasi monitor na lang sila. Milyon ang sigalas tuhon hindi kung makakuha kita sa sakto nga compliance.
Okay. COVID na ginapatagas nila untreated at sa tubtub subong. Aha. Sir, ari na lang, be, what if kung kuan mo ni Abi, patawag na lang liwat kay maklaruhan ni kung pila na gid tuod kay tiyang basiwa ya interview kay inaway gid kuno sang presidente mo maluwas atong una da nga lapit lang kuno to nga from the very start to ay naka-operate siling ko na do iniman. Okay, but all the more din sa sanitary landfill. Yes. May expect na kami, sir, basi kung ini sa uli para ma-plastar gini sa husto nga perspektibo. Basi kung ma-review lang liwat kag ang office mo, makapangusisa sa liwat para mabalaan ta kung anong kamaturan sini. I-update kami na sunod, sir, ay? Yes, because paribanwa sir, right? Halin sa sugod niya ang study, ang Australian study na gasilin ang sanitary landfill o kung ang dam site sa Pinisa is not ideal, hindi conducive. Okay. Why na sila yan nag-recommendar da? Actually, kabog pa ganini ang gina-recommendar yan sa Australian study na libot kita sa itong ginidusong giot-giot na ginpersuadid sa ito ng Pinisa dam site. Okay. So, usisaon nila na ito because banwa, hindi lang siling ko sa literal landfill, hindi na ito usisa na itong subong kung sila ka violation ng mayara dira. Hindi ang halit niya sa aton na environment, sa aton tubig, sa aton ng mga palibot, sa pumuluyo, sa mga kalamnan na nakita ka nga nagkalamatay. Gani. Sa ang buga, ang ining na basura. Sige, so istoryanta na sunod kung may mga development na siling ko do perti subong si Councilor Jun do ka ngayon nagid mag either vice mayor o kung congressman, no? Wala pa. Anyway, issue ni sa Sakata. Hindi. Dapat din lang sa pagdali nila. Ang titungod na may plano naman ang atong gobyerno na matupag-gid na kalbita. Sige lang pumira na yun. Dahil pumira na yun sa mga lugar. Oy, doon nagalaw ay ang signal mo, sir. May bation. Okay. Basi magka-plastar ka mayo anay kaya doon nag-fade out ang imong kwan. Nga signal. Sige be? Yeah. Actually, yan nila ito magdugang naman bakal gobyerno. Additional lot kay tungod nga magdugang naman sila sir nag-trade. Ito ang okay. Nadula na gid din si Councilor nagakuan siya no, nagadula ang iyang signal. Sir? Okay ha. Okay na. Okay, nag-fade out ka. Silikod ko kung mag-ugtas ka ganito, ga-fade out siya? Hindi galakat ko. So anyway, okay. In 8 months time, na nga ito na cell number 2. Okay. Ang plano sa gobyerno madugang bakal, dira man nga po sa inang lugar. Dapat danwason anin na ton. Kung ayan, insakto bala nga dangan dugangan pagid na ton. Ang halit sa environment o kung pangitaan na lang na ton sa bagong nga site. Okay. Before kita nga magpabuso kay sa nakita ko, ang barangay, ang mga pumuluyo, ang halos tanan daw punuran na nga hindi na padayaw nun ang among sanitary landfill. Sige. So anyway, supunan ta niya kay hindi ni katapusan subong ang ining issue may kasugpon ni kag nabi niya sir kay relevant kini katama kinahanglan ni katawo nga mga information mo. Sir, ay na posisyon ko pang ini, ako pang ini. Ito man ako sa papeles. Sige. On that note, Councilor, salamat gid sa time. Mayong gabi. Mayong gabi, sir. Madamong salamat. Action firing line. Doga pinot siya, no? Galing kay Kabalo ka, gusto nato ni may baruan mas mayo ka may mga ganahuni kita nga mga opisyales na katulad sini because at the end of the day amo dapat tani mga opisyales naton mo kung may mga reklamo may mga issues katulad sini mabatian naman bla ti may ari kita iban nga mga opisyales sa Bacolod kung kaysa nagakalipat gani kita nga opisyal ni sila mo action firing line
Why kasi mabatian nga nagatikab ang baba nila? Hindi mo man mabatian nga nagahambal sila na sa subong nga daanti. Why naman sang sesyon sila online? Bisan sa online, no lang tawag lang mag-Zoom session sila sa Zoom. Mayara gid nga gusto lang magtikab-tikab ang mabaya silang ko ginakulbaan gani ko ba silang awan bladugay aw. Action firing line. Alaw man sa performance na amo na nga kun kay isa may mga nagahuni nga konsyal ti siling ko muna yung mayo, no? Amo nang mayo kag kun para gani sa benepisyo sa tawo. Amo na ya ang mga konsyal nga at least mabatian ta nga nagahimo sang ila obligasyon. May mga iba nagawiyat sang komitiba nga ay why gid sa mabatian kung ano ginhambal nila. Action firing line. Kay Sir Alex Montesa, niya please kindly greet. Ay, ano to nagsumpit pa idalom. Paibabaw, di na itong iyang sugpon sa niyo. Dahil lang ina, si Ma'am Vanessa Mayo, kag si Doc Mayo sa Minnesota, kag si Mrs. Alvarez, may gabi ko no, may lamang, may nga pagmonitor, no? Dahil lang yun, Sir Alex, kay nagalukso. O, sige, ang iba na maminsahe, karon lang dugay-dugay, and then pagbalik ta, report na with Action Marlon Hinovia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapasumbanwa, mapunaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalaknan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalanan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Pinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Action Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Firing Line. Alas 8:11 na. Mahingap igali dara kay LM Muhar. Siling nga ba, Jun Gambuwa, ayusin mo. Oh, palpak ka, ay biniraya pa si Councilor John.
Action Firing Line. At least nagahuni ha, kag nagahimo sang trabaho niya da, no? Galing kita hindi man tanan nga tawo iya bakulod doon man ako taga bakulod maserbisyuhan mo. O kita mo na si Councilor John ang binundakan ho. Si Alex Montesa siling niya Sir Art Prime Water rather basiwa patay na nga management taga Barangay Filista. Kamusta na may kape pa kamuda? Oh. Si Huma Lumina may gabi man. Melchorita Ferrer, Sir Bia Jonathan, siling niya, Leo Great kay Kumari Vanessa Emeo, kag Ma'am Jinky Jalagdon sa United States of America. Action Firing Line. Jocelyn Libon Dispoho, Ma'am Vanessa Emeo niya good Wednesday morning. Sunod, upod lang sa imo this early morning from Minnesota State. Action Firing Line. Zaldi Riston sa Sumag. Morning man. Jerthil Humayaw. Glorinda Bisyata Pangagdaman. Uy, ano siya kakaon? O sige. Good evening dara sa inyo. Si Juan Galio, si fatherhood ni Aksonan, si Edgar kuno. O tatay ni Aksonan, si Manong Edgar Defensor. Kag magulang niya si Dina, monitor man. Mayo lang pag-monitor dira. Alas 8:13 na. Diri kita sa maditalina sa balita sa Provincial Capital. Let's have Akson Marlon Hinovia. Akson Marlon, may gabi. Akson at mayong gabi, may arasang dugang Gismil sa vials o kung Gismil man ka doses kang Sinovac vaccine sa nag-abot para sa Negros Occidental. May mga alas 8:30 kaina sang aga dara sa may Bacolod der sila airport malidugang naman nga supply sang COVID-19 na vaccine na pwede usaron sang gobyerno provincial sa nagapadayon na province-wide vaccination action art pero hindi mo silingon nga ining bago nga nag-abot nga Sinovac yung sigida ika-deliver dayon action art kay masi para sa lintara may ara sa nga nasunod nga guidelines nga kung nasunod nga LGU banwa or sunod ang may pending nga request amo na action art ang deliveran. Now angot sa nagaparan nga vaccination si Governor Bong Lacson action art may ara sang pangabay sa gobyerno nasyonal magluwas abiyang ati kada meeting amo gina terming gina request sang provincial government nga additional vaccine magluwas sila din pangabay man national art ni Gov Lacson sa national government pagi abi sa DOH sa Department of Health nga kon po action art may bali-balitugutan man ang Negros Occidental na bakuna naman sa ginatawag nga A4 priority group national or priority sector. Kaning A4 ni dito para national art sa NCR plus mo. Okay. Sa national capital Wigton kag sa walo ka mga kaprobinsyahanan. Din sa itong rason ni Gov Lacson na why man national art sang nagakaigo nga rason abing nga hindi ini pwede nga mapatigayon sa iban nga probinsya. Kamati isa malang ang tinutuyo sang kada LGU nga malabot ang ginatawag nga immunity. O silingon, sang gobernador nga malabot ang target action art nga 70% sang population nga mabakunahan sa COVID-19. So kung tugutan, ang Negros Occidental nagasalig na nagapati ang gobernador na kung tugutan nga magkaumpisa naman A4 makabulik pa datig no sa vaccination program kag hindi na magdugay malapot ang ginatarget ng art kaya masalig sa A4 ang mga persona na nabilong sa frontline personnel sa essential sector uniform personnel ang mga nagatrabaho sa sektor nga na-identify
sang IATF bilang essential workers as an art. No? Amo na sang sabay sang A4. Kaya diri sa Negros Occidental, A1 tub A3 pala as an art mo ang pwede nga bakunahan. Okay. Ang A1 amo tong una kay mga frontliners sa health facilities sa national, sa local, sa private, public, health professional, non-professional, students, nursing aides, janitors, sa barangay health workers. Sa A1 na sa ang A2 senior citizens kag mga tao ang senior citizens sa kon mga nag-edad 60 anyos pasaka. A3 amo na yung mga persona with comorbid condition o kon ang mga person with comorbidities. Galing sa art, way pa sang reply o sabat ang gobyerno nasyonal kay ginpaagi ning request ni Gov Lacson sa DOH, no? Kaya sa nga zombie ito ng ligad, si ang representante itong sa DOH, kamo naman to ang magapalabot sa request ni Gov Lacson dito sa mataas-taas nga bahin sa ato sila nga gobyerno national, partikularmente para sa nga NIATF. Siguro hindi man at malayo ang posibilidad na base kung mayara sa nga mayawan nga response ang gobyerno nasyonal sa ring bag-o na pangabay sa gobernador. Yari sa Governor Bong Lacson. Well, it's really basically the same, no? It's the same issue that were raised in our previous meeting. We're still clamoring for more vaccines. Ilos also clamoring for more personnel. It's basically the same issue that we took up a week ago. And, we're just hoping that, we can get more vaccines. And also we requested if we can, if they will already allow us to inoculate A4, just like NCR Plus. We questioned that. Why is it that they have a different policy for NCR Plus? We're all Filipino, and we pointed out that our target is we need to inoculate 70%. So if we open up more sectors, the faster we can reach that target. Ang kabay lang sa orta, pangapalayag ni Governor Bong Lacson. Ang Negros nagligad to yung Pfizer to nag-abot. Saan o ganito ang inoculation? 28 pa, no? Yes, as an art. June 28, mag-umpisa. Tub July 2. May schedule, May schedule. Pfizer, pwede lamang ang Pfizer ang schedule na pagbakuna mag-umpisa June 28, tub July 2. Okay. Subong as an art, para na, nag-umpisa na ang pag-submit sang list sang kada local government units, listahan sa mga vaccines nila na bakunahan sang Pfizer. Hindi ang Pfizer as an art is hindi iya sila nga i-deliver sa mga banwa kasudan. Kundi, may duha lang ka vaccination site nga amo nang usaron action art nga venue sang vaccination gamit ang Pfizer. Yung duha na sa mga area, Teresita, Calandone Provincial Hospital, Silay City, ang isa dari sa may Negros Residences. Ang matabo, nga ang LGU, amo yung mangita sang pamaagi kung paano danon nila dara sa Silay Hospital or dari sa may Negros Residences ang mga residensya nila nga bakunahan. So wala abi-abi siyang listings na kinahanglan diri kaya kadto do way mo na. Amo duwa sa vaccination sites lang. Okay. Ang dulungan sang LGU sang ilang sa mga vaccine. Depende schedule. No? Ya depende kung mato sila sa June 28, amo na schedule dulungan sa LGU ilang sa mga vaccines. Kung tupa sila sa Silay or diri sa may Negros Residences. No, kay lain action art ni ang batasan niya sang Pfizer nga bakuna kumpara sa Novavax at AstraZeneca. Hindi mo ni siya matravel nga mapano siya mo. Yes. So, amo na action art. Kundi ang Pfizer to action art kinto nga to sa duwa ka bulutangan sa cold room. Ang una ang isa cold room dito to direkta sa Silay Hospital. So ara na sa hindi na sa pagbiyahe, dira man ihimuon ang pagbakuna. Ang dali naman sa Negros Residences, lapit na lang sunod kay Araman ng Kupiapia ang cold room. Dara sa may Provincial Engineering
office. Aha. Ay June 28, 29, may 30 pang June, no? Nara pa. Sa mga 5 adlaw, Oxon Art, ang vaccination sa piring bakuna gamit ang Pfizer. Okay. Kung doses sa Oxon Art na maghabalan, isa ka vial sa Pfizer, 6 doses sa sabo. So, dabo-dabo ni Oxon Art ang pwede ng mabakunahan na nag-rinse gamit ang Pfizer. Okay. Update din sa Capitolio Provincial ang ka-action yung action na malang hinugaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid Aksyon Marlon Hinubia. Alas 8:22. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nilsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan.
Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa... Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Last and final stretch sa aton pagpakalagad karong gabi. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Aksyon Firing Line! Standby sa report with Aksyon Dale Salazar. Gikan sa Bacolod City Hall. May gabi gali may lang ang pag-monitor dira kay Nigel Moralize Fabol. Grabing ngalan niya, no? Araman si Alan Inoria. Siling niya live watching here at Nina's Rose Manukan Country. Thank you. Araman si Alan Inoria sa Barangay Montilla. Susan Gonzales, Sir Bobby Munoz, Romy Agsam, may gabi man, Alex Torres, siling niya, good evening, Aksyon Art. Monitor lang kami sa misis ko sa Purok Laurel. Bansilingan amo na yung insakto nga public servant. Ang iba niya, ano ang ilang servant? Ay, klain. Si Jose Mungcal Trillara man nga monitor. Thank you, Gid. Rini Gonzales, ang chimpo ni Monico, wala ka man komento kontra basiwa kag Seneco at tag nga pamulitik ka ang kay Gamboa. Ay, kalain. Si John ang ginwasosan niya. Divina Gracia, watching Manville Royal Subdivision, God bless. Oy, Madam Casins. Na, may gabi na, ma'am. Thank you. Stephanie Gayem Lacson. Oy, sa bulo-bulo kawayan, nagamonitor na sila. Siya barot si mister niya. Kumusta sila? Madugayin mong ko'y kakita na sila, no? Aksyon Firing Line! Tanan nga taga-barangay, mulo-bulo na may gabi sa inyo halong gikamu permiya. Diri na kita sa detalye na sa balita gikan sa Bacolod City Hall. Aksyon Radyo City Hall Report! Let's have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, may gabi, please come in. Aksyon Arta Boss ngadlaw magapadulong sa Malacanang si Congressman Greg Gasataya para personal kag physical nga magatambong Aksyon Art ning pagperma sang House Bill 6731 nga ga-establisar na sining Bacolod City General Hospital. Mismo si Presidente Rodrigo Duterte Action Art ang mag-sign sang sining hagna no since ang Congress kagang Senate approved na ini parehas sa third and final reading ining gin-offer ni Congreg una ining nagatukod no kaugalingon nga hospital para diri sa may Bacolod City samtang si Senador Juan Miguel Zubiri hamo naman nag-author sa Senado. Ang ining announcement ni Congreg ang yes ni ginhimo subong ginamang hapon matapos nga nakabaton siya sang invitation gikan kay Luz Verfida Pascual ang acting secretary sang Presidential Advisor on Legislative Affairs Action Arta nga mayara sang ceremonial signing sining hagna kagatukod sang Bacolod City General Hospital Boss ngadlaw Webes in Action Arta. So kaina sang hapon sang napahigangan kita kay Congressman Greg Gasataya gitpahayag ni Action Arta nga iya sinig na follow up no ang available nga flight para siya sining biyahe kay abinapon virtual lang kundi kinahanglan ang iya sining physical presence kumbaga ang invitation kagin palambot man sa iya sang Malacanang Action Arta.
Nagpasalamat din kongresista bangod sa Nusia Tikadasig ang pag-approve sang presidente sang siningahag na action art kag ginakalipay bangod nakita sang mga opisyal nga kinahanglan gid ang hospital para diri sa may syudad sang Bacolod. Kumadumduman sa mga previous nga mga interview kag statement sang kongresista, may sang 45 ka mga pamilya o kon individual nga nagpabutyag nga interesado nga mag-donate sang property kundi patukuran ining hospital kag may sang 600 million pesos nga pondo nga igapain sa idalamin isang DOH nga budget for 2022 para man sa pagpatukod sining hospital diri sa may Bacolod City. Haring tingoga ni Congressman Greg Gasataya. Naka-receive ko sang invitation last night na ma-attend sa ceremonial signing of bills sa Malacanang because na-schedule na pirmahan ni Presidente tomorrow ang bill na magatukod sa Bacolod City General Hospital. So, nagpasalamat ko personally na tuman ka nasig sang pagka-propara sa Presidente sa sining bill na magatukod sa atong hospital dali sa Bacolod. So, kalipay kita nakita nila ang need for us to have our own hospital. Virtual signing, Nico? Hindi dito sa Malacanang. So, makatuwag ito physically? Oo, but gina-finalize ko pa because I'm still waiting sa availability ng flights. No? Gina-arrange ko pa kana hopefully maka-nyagaw. Oo, still yara sa gyapon sa 4 ang possible donors, no? Family kag sang land. Yes, siya mo gyapon, though 4 or 5 sila sa gyapon. Okay, sige. Actually, napatalaga si Congressman Greg Gasataya ang Mapod ka to? development kung na pwede tani. Nami na to, mga pirmanay na saksi ka bla. Kumbaga, history, action art, no, nga maka-witness kid bala physically na ginapermahan sang presidente ining hagna bill titulo, no, nga nag-establish sining Bacolod City General Hospital action art, no? Makita ko rin ng Presidente Digong masiling siya dahil ano plano mo sa 2022? Ay kalain. Yeah, hindi lang nasa alihis ngita na to. May ni sa syudad guro ay. Agayan kagina mo. So action art ang ining development, no, kay ining umpisa nga gin-file ining Bacolod City General Hospital Bill gitutukan gid naton na approve sa first reading, sa second reading, third reading, tubtob nga naglambot man, no, sa Senado kag approve man sa third kag final reading action art. Sa iba nga balita gikan sa Bacolod City Hall, bisad action art nga mayroon na sang cease and desist order nga gin-issue ang syudad sa Bacolod ag ang Environment Management Bureau kon EMB, DNR against sining development dira sa may Sumag River. Base sa monitoring sang syudad sang sangguniang panglungsod, nagasigi pa daw ining development kag mga aktibidad kag operasyon dira sa may Sumag River action art nga gina-develop nga beach resort o na proyekto sa lugar. Rason nga kaina sa virtual session may sang resolution on the floor nga gin-introduce si Bacolod City Councilor Archie Baribar nga nag-designate, no, na kay City Councilor Carl Lopez nga amoy ni ang manguna action art upod man ang City Legal Office kang kapulisan para yang ipatuman ining mga tikang nga ginhimo sang syudad kag upod man ang nagkailain nga mga government agencies sa gobyerno batok do sa gina-develop dira ng beach resort proyekto sa may Sumag River action art. Amoy ni ang pinaka-latest nga tikang sang SP matapos nga base silang monitoring nagapadayon sa gihapon ng development sa lugar apisal sang cease and desist order nga ginapapadaog action art. So according nila kay Councilor Baribar, budlay kung ginabaliwala lamang ang council sa sininga issue kagam nabalati ang ginapangapinan niya sa syudad sa mga konsehal ining public welfare. Samtang nagasigi diya ang development ginaproteksyonan o ginaduso sining mga developer o pribado man nga mga individual ang kaugalingon Manila nga mga interest action art.
So, amo niya si Councilor Baribar, amo na siya ang nag-introduce on the floor sang sining resolution, special designation para kay Councilor Carl Lopez nga mong chairman sang Committee on Environment. Aling tingog ni Councilor Archie Baribar. Councilor? Special designation si Consuelo Lopez. Mag-upod siya sa City Legal sa mga pulis abeng nga i-coordinate ang tanan nga mga effort sa bahis sang nagkalain-lain nga mga isya sa gobyerno sang amon nga mga ordinansa kag resolusyon para nga ma-implement ang layi dira nga nagambal nga untatan ang pagpangutod sang mga kapunggan, no? So, amoy nada ang daw general direction sa tungada. Sa inyong monitoring, nagasige Japan ang development despite the CDO? Yes, may ara pagyapon. So, kapudlay kung they are taking as for granted kasi nga issue nga ang ilaya private interest ang ato nga ginapangita ang public nga welfare, no? So si Councilor Lopez will be assisted by anong office? Kaya City Legal, kag police naton kapag coordinate, no? Action na batian si Bacolod City Councilor Archie Baribar. Sabahin din ni Councilor Lopez sa Siya. Actually, nagpakigangot masyaksyonan sa mga developer din ako mga natungdan nga mga individual, mga ginareklamo. Kung galing dito, wala pang bala nagpamati. According to siya, gina-welcome niya ining resolution ni City Councilor Archie Baribar kag tiyamo ni, meron siya sang dugang nga trabaho para ma-enforce ining mga resolution kag in-file sang City Council, mga ordinansa sang syudad nga angot sining ginareklamo nga development dira sa may Sumag River. Aring tingog ni Councilor Carl Lopez. Chair, what we will simply do is I will be simply coordinating, Mr. Chair, with the different agencies because they already have their own orders, and I am quite aware of all the violations committed because it is the chairman himself who has requested for all those, Mr. Chair, with their cooperation. So having said that, there will be no usurpation because I will simply be coordinating with all these different agencies and ensure that they will actually implement it. Because if the body would remember, we passed a resolution requesting the City Legal Office to actually implement and monitor, and as pointed out by one of our members, Member Baribar, that somebody should be placed there daily to actually see to it that the law is being upheld. Apparently, despite my vigorous follow-ups every day through text, through emails, through calls, they have not made the decision, Mr. Chair, which is why I even wrote them a letter also asking them, can you just deputize me? So in other words, the term there is deputization, Mr. Chair. They can circumvent whatever law and sue me again for usurpation, but there is I said, can you deputize me? So that once you can deputize anybody, Mr. Chair, for that matter. So in so doing, I can help them, or if not, go there with their order, just to serve that order, Mr. Chair, from the EMB, from the DNR, from the City Legal, for that matter, Mr. Chair, because we have to cover everything, the whole area, Mr. Chair. So definitely, there is no usurpation because there will be coordination with the concerned agencies, and they will also be there, Mr. Chair. Asunod na batian si City Councilor Carl Lopez. Mayroon lang sang pila ka Pero to, i-deputize siya na sumakadto siya mo na? Pwede man action art kati mag-deploy man siya sa kaugalingon sining team, ang sining mga staff. Kaga siya ini actually yung nagapatigangon si bad nga mga concerned agencies like DNR, EMB Action Art, City Legal Office, kag actually pamangkot man nato na kay Councilor Archie Baribar since siya nag-introduce ang resolution on the floor. Pwede siya makadto physically, pwede man maghatag lang siya sang order dira or along tikang nga pwede nga mahimo nga ma-implement lang ining mga order like cease and desist order o CDO nga stop anay ining operation sa mga or aktibidad sa sulod dira sang ginareklamo nga property action art tubtob nga ma-resolve kag ma-comply ang tanan nga mga requirements nga ginapangayo kag dapat na compliant kung action art sa mga layi kag regulations kag ordinances sang Bacolod City.
Subong adlaw sa bahin dira sang mga biktima sang sunog sa may Purok Riverside Barangay Bata, may mga additional sila nga mga financial assistance nga nabaton na action art no. So ang office ni Congressman Greg Gastaya nag-turn over sang 5,000 pesos nga ayuda para sa 17 families nga ilabalay totally or partially damaged sa sunog. And then duha ang nagbaton sang tag 3,000 pesos amo naman yung mga pamilya nga renters o na sharers dila sa lugar sa may Purok Riverside. Ang mga 5 victims nagbaton man sang tag 3,000 pesos nga financial assistance. 19 ina sila ka pamilya Action Art iniyagi ka naman sa negosyante nga si Ayan Lo sang Grace Pharmacy Action Art. So man siya ang dugang nga mga ayuda no nga nabaton sining mga 5 victims diya sa may Purok Riverside Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Pila to kaning official final listing to? Action Art. Pila ka bilog ganito sila? 19 families ang napektuhan. Okay. So 17 dili ka mga pamilya ang ilabalay, it's either totally or partially damaged kag duha diri ang sharers or renters Action Art. So ining ang ayuda halin niya sa national government gipagilang sa tratapan ni Congressman Greg Gastaya samtang ining 3,000 niya halin ka sa negosyante nga si Ayan Manuel Action Art in his private capacity kumbaga ang paghatag sining bulig nga 3,000 pesos alalangay para sa 19 ka mga pamilya sang fire victims. Ay kung madumdumanti ang sa Siyudad Action Art gina-process pa no tubtub karon kaya pinakalit sa itong statement from DSSD is ginaproseso ng mga dokumento nga kinahanglanon para ma-release man ang ayuda nga para sa mga biktima sang sunog sa may Purok Riverside, Barangay Bata, Siyudad sang Bacolod. Subong adlaw ang Bacolod City nagbatan man sang 15,000 additional doses sang Sinovac vaccine. Supposed to be gapon na siya maabot Action Art kaya muna siya ang announcement ni Mayor Bing Lunaldia o galing subong adlaw nagpagawa sang pinaka-latest nga statement ang syudad no nga nagbaton man sang 15,000 additional Sinovac vaccines kay inasang aga kag ini siya ang gidiretso man sa cold room facility sang syudad sang Bacolod. Si Mayor Bing gali nakabaton man sang invitation kung mahimo Action Art makatambong man siya bala dito sa may Malacañang para sa pagperma no sining laying nag-establish sa Bacolod City General Hospital. Pero sa pagwala statement ni Mayor Bing, hindi siya makakadto Action Art may mga prior appointment man ang alkalde sa Bacolod City kag natabuan no nga mayara man siya sa mga aktibidad nga kinahanglan niya nga kadtuan nga natabuan amo man nga adlaw para permahan ining hagna papadto sa laying nga nag-establish sang Bacolod City General Hospital. Nagpasalamat si Mayor Bing sa oportunidad pag nagpanginbulaan siya kay Congressman Greg Gastaya sa Senator Mig Zubiri nga mo ang nag-sponsor sining bill sa Congress kag sa Senado Action Art. Mga balita gikan sa ay ang Pfizer why pa to schedule kung saan umaabot ya? Ang Pfizer wala pa sang schedule Action Art pero meron na sang at least 5,000 Pfizer vaccines na gina-expect ang Bacolod City kay kaina may mga inspection pa nga ginkandak ang authority kay kinahanglan Action Art ang isa ka LGU dapat meron ni sang ultra low freezers sa ginatawag o ULF para ma-accommodate or ma-store dira ining Pfizer vaccines nga meron sang specific nga requirement Action Art para ma-store ining Pfizer vaccines. So far, 5,850 doses ang gina-expect sang LGU sang syudad sang Bacolod Action Art. A1, A2, A3 sa gihapon nga mga priority sectors ang ginabakunahan kontra COVID-19 Action Art kag sige-sige niya sa mga mall kag mga barangay vaccination centers sa tugtog nga mayara sang available nga COVID-19 vaccines. Kung namonita ni ang ginapakita bala in terms of public service and pangalagad sa mga opisyalis tadi sa Bacolod ngayon kung may
nagakatabo bala aksyon dahil makita mo ara dayon ang insigida ya mo hindi gani mo orasan may kakadto tong mga tagbulig kun mo nang mindset tan isang mga politiko di after the election kay sige 24/7 365 days nami tan tulukon sa Bacolod no. Yes, dapat before and after the election. Wow. Hindi nga after election, wala na. Dapat sige-sige. Dapat iya mo niya tani. Oh, todo isla gani actually. Explain gani sa Dales explain. Ubray gani ito, election art. Kay abi ubray gani na aksyon Dale sa show mo dabla sa YouTube para nga masunod sila sa channel mo. Kamo na sila. Abi pang lecture na sila kung pasudon ko pa nila City Hall. Gimba na puguro ay pa. Ha? Basigan ba? Hindi why ka man niya sa hindi mo man iya pag-isintro sa isa lang katawo. Yes. In general niya, that includes sa mga taga-Negros Occidental, inang mga pasaway ng politiko nga puro lang promisa, inang baka dumdum sila subong bala kuno damo may mga hubag nga mga opisyal sa Ilok. Hubag? To na? Anong hubag? Inang nagbukol ang iyang Ilok lang nga doon, budlay kuno magpapanaog, kadalabay kuno sa kakadamo mga tao, sige na lang alsa kag nagababay. Di ba nagahubag ang kamot? Hindi ilok kaya hindi ka ni magakyaw na lang kamot permi. Gali kag nagababay kuno. Dasun ka pala smile na sumuko sa mga politiko. Basta nabakunahan sila sa COVID vaccine, kay kapangalay ka na nagapangalay ka na mo, kami iban kita nga mga media friends, nga nabakunahan action art. Okay. Kapangalay ka ng ila sila nga kamot, daw hindi nila maalsa. Basta nabakunahan sila sa bakuna. Ay, tuod, no? Sige. Sa muna, tayo ginaulat naman ang aton sining kay ang iban naka-register na, pero nagahulat sa gihapon sang text or mensahe para man nga mabakunahan kontra COVID-19. Why ka pa matiksan? Wala pa to kalugay gid. Sige lang. Actually, ang population kasi yung citizen sa Bacolod 66,000. Pero subong pila pa lang nabakunan action RT from A1 to A3, mga more than 50,000 pa lang ang na-inoculate or nakabaton sang COVID-19 vaccines diri sa may syudad sang Bacolod. Sige. Mga balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat gid ang aksyon Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Sa tuod lang damo tod mga politiko bla masugata mo subong dason mayara pagambal si imo masugata mo nyo kadugay na bala nga pangita ko sang cellphone number mo bla art mo. Ya kadugay nagit sa pangita ko tani may importante kung nga ipamangkot mga musta si imo nga may nakita itan niya abi ka tagit ang number mo da. Action Firing Line. Grabe no. Tapos siling niya amo ni pareho daw inang close block mo. Galing kay normal ni sa eleksyon no. Ti ang tao galing ti amo ni makabalos kamo kay amo ning panahon nga kamuya maka-appreciate kung sino ang dapat ibutang sa pwesto. Manggaranon man, may kaya man kung ano, ti isa lang ni ang buto nga mahatag nyo, hindi ni tagdoble, galing ti amo na ang iban, tagiya ka asyenda, mula ni magkaipit sa tao nila o pumuruyo, nga nag-i-star sa ila asyenda. Si Rinting Impidi Loriana, bayang gabi, siling niya sa kay Sir Bia Jonathan, gwapo na tisoy pa. Monitor si Palay, classmate. Classmate ko no. Ara si Arrow Ortega. Thank you. Siling ni Marbanisa may high action Dale Salazar. Kadlaw siya ko no. Sige. William Osera Celes. O niya no ulog ni si Mr. Takulod. Medyo malakas gid guro. At ambot nga muna matabo na. Si engineer ay manakatilaw sa bat kani sa action diya no. Jandel Blue Season. Mati dia. Siling ni Elizabeth Gamala, siling niya greet my office mate Augusto Albero Jr. on his birthday today. Thanks a lot. Greetings from MTCC Branch 3 staff. Keep safe, everyone. God bless. More power. Rosalina Arellano Ispadero.
Ara man si Fuego. Salamat Jovi Monares, monitor. Okay. Nabasa ko na ning iban galing kay Inaho. Sige. Ang iban karon naman, dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsagad mo ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Ayos way kumalabutan nga mga mensahe kag iba na ba topiko buwas na lang. Kag karon sa Action Light Patrol Program with Action Eric Magbanwa, standby ka mo sa pinaka madalag ko nga mga balita kay Kent Brian Green Cartujano. May gabi dira. Haraman si Lilia Taton, Silingya, good evening. Monitor lang kami di Gardenville. Thank you. Kag Jenky Dialagdon, Silingya, please greet my cousin on his birthday today, John Mark Refuela. Happy birthday. Thank you, Gida. Si Tata Labaw Grapa Amagin. Si Giovanni Amagin ginatamiyaw niya. Lucia Gali Bayot. May gabi. Thank you, Gid, for listening. Action Firing Line. Wait na galing tiyempo. Dari sa aton sining nga pagpanganagan. Sa ngalan sa regular anchorman, Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,